komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Marso 4, 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Anay pulis patay sa pagpangluthang. Komitiba ni Konsehal Ramos magasapol sa transport group sa isyu sang jeepney modernization. Sa mga nagapanguna nga balita national, 1,487 ka kaso sang paghimulos ginpasaka batok sa 63 anyos nga lolo sa Catanduanes. Presidente Duterte ginpanginwala ang report nga nagpabor sa suspensyon sang isabong. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21, kakaroon sa detalye na sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang anay pulis, gym instructor, kag batas ang anay broadcaster, matapos gintiro kagabi sa Lizares Extension sa Barangay 40, Syudad sa Bacolod. Ang biktima ang kilala kay Ryan Lumugdang, 41 anyos kag nagapuyo sa Serene Homes, Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod. Si Lumugdang gintiro sa ulo kag likod sang ginalaga riding in tandem gamit ang kalibre 45 nga nagresulta sa iya kamatayon. Suno kay Police Major Leo Estopa ang hepe sa Police Station 6, nagatipon pa sila sa ebidensya sa motibo kag pagkilala sa mga persona nga nagpatay kay Lumugdang. Papuli na si Lumugdang sa apartment nga ginarkilahan sa Barangay Takuling sang natabo ang insidente. Sa nibaluan, si Lumugdang nagsulod sa pagkapulis sang 2010 apang na-dismiss sa serbisyo sang 2017 matapos nagpositibo sa drug test. Forward kasi mo si Ryan Lumugdang. Former police din siya. Pero nag-ano na kami sa coordinate sa headquarters sa iyang nga record. Kung either wall ni siya or dismissed PNP member na po former PNP member man ni siya. Then ang ginano ko lang, ang check lang ang record nila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Major Leo Estopa. Samtang ginmando ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir kay Station 6 Commander Police Major Leo Estopa ang maidid nga investigasyon sa pagpatay kay anay Police Corporal Ryan Lumugdang. Suno kay Martir, hindi pa mahibaluan ang motibo sa pagpatay bangod nagatipon pa man sang ebidensya. Ginahingyo naman ni Martir ang kooperasyon sa pamilya agud masulbar ang kamatayon ni Lumugdang. Suno kay Martir, wala sa dapat kabalakan o kon kabalakan ng publiko sa syudad sa Bacolod bangod anuman niya kaso nga nagakatabo, ginatingwaan nila nga masulbar. Sa dugang pa nga balita lokal, magasapol sa duha ka mga transport group sa palaabuton nga Lunes ang komitiba ni Councilor Lindo Ramos angod sa extensyon sa Provisional Authority nga ginahingyo sang syudad. Nagalaw mang konsehal nga hatagan sang konsiderasyon kag pabor sang DOTR kag LTFRB ang apelasyon nga ginhimo sang syudad, ilabi na sa ginakabalakan nga epekto sini sa palaabuton. Aminado si Ramos nga hindi pa preparado ang tanan yung mga LGU, kalakip na ang Bacolod sa implementasyon sa modernization program na magaresulta sa pagpauntat sa operasyon sa tradisyonal nga mga PUJ. Sa biyak nga bahin, nakalabot man siya taltapan ng impormasyon angod sa plano sa transport group nga magpatigayon sa untat biyahe. Apay nagapati ang konsihal nga hindi ini ang nagakaigo nga solusyon sa mga problema bangod ini nga issue ang dapat maresolbar sa national level. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, tubtubuhi nga pagkapreso ang ginpamatbat sa 63 anyos nga lolo matapos nadakpan sa otoridad bangod sa reklamo nga paghimulos sa duwa niya ka mga apo sa banwas nga karamuan sa Catanduanes. Suno kay Major Malu Kalubaki bang spokesperson sa Police Regional Office 5, paagi sa warrant of arrest nadakpan ang sospetsado nga gintawag sa kay alias I. Sa gitingom nga puwersa sa Catanduanes CIDG, Provincial Intelligence Unit kag Catanduanes Second Provincial Mobile Force Company. Si alias I ang may 900 ka counts ng statutory rape, 382 ka counts ng rape sa isa niya ka apo, kag 150 ka counts ng statutory rape kag 55 man ka counts ng rape sa isa pa gid niya ka apo. Ginaligar naman sang duwa niya ka mga apo nga nagaedad pa lamang sila sang 8 kag 9 anyos sang una ginhimuslan kang nagsunod-sunod pa ini tubtob nga nagaedad na sila sa karon sang 12 kag 13 anyos. Gindala na sa safe haven ang mga biktima para mahatagan sa nagakaigo nga atensyon kag intervention. Sa iba nga balita national, ginpahayag ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na Conpacor Chairman Andrea Domingo nga ginpanginwala ni Presidente Rodrigo Duterte ang report nga nagpabor siya sa suspension sang isabong operations. Suno kay Domingo ang iya pahayag base man sa resulta sang iya pamangkot sa kay Executive Secretary Salvador Medialdia. Nasaad naman sa sabat ni Medialdia nga nag-alegar nga ang presidente wala sang may ginpagwa nga pahayag nga nagapabor o kon wala sa isabong. Ang sabat ni Domingo ang mga reaksyon sini sa pagkwestiyon ni Senator Ronald De La Rosa sa pagkor kung ano ang tindog sini sa suspension sang lisensya sang isabong.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga ang gobyerno sa idalom sa iya pagdumala ang magatukod sa mass disaster resilient evacuation centers agud nga mag-akomodar sa mga displaced individuals sa panahon sang kalamidad. Suno kay Moreno, kung magmadinalag-on ini sa eleksyon, ginpasiguro sini nga may long-term planning sa patag sa pagpreparar sa natural disasters kaangay sang bagyo kag linog, agud mabuligan ang mga apektado nga tawo kaangay sa nasambit nga kalamidad, agud gilayon man makabaton sang bulig gikan sa gobyerno. Ginhimo ni Moreno ang pahayag matapos ipamangkot kung ano ang pagahimuon sini sa epekto sang natural nga kalamidad sa Pilipinas kag sa mga tawo kasunod sang halit nga nadulot sadto sang Bagyo Odette sa madamo nga probinsya nga nahamtang sa Visayas kag Mindanao. Bukas sa balita, bukas sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sang aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Marso 4, tuig 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Action and Defensor. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.